Ginkalipay ni anay Senate President Franklin Drilon nga sa subong napuslan na sa mga Ilonggo ang Jaro Floodway project nga ginadayaw sang kanamaan bangod sa dako sini nga bulig sa pagpugong sang pagbaha sa syudad. Sa interview sang Bomboradyo kay Drilon nga ginpahayag nga matapos ang asod-asod nga bagyo nga naglaslas sa pungsod kag nagtugas ang pagbaha sa maramong nga lugar, mas nakita sining importansya kag resulta sang proyekto nga iya ginpadagan sang ura. Sunod sa iya, ang Jaro Floodway ang isa sa mga infrastructure projects nga naghatag proteksyon sa mga pumuluyo sa syudad. Gindugang ni Drilon nga isa ini ka panghangkat sa bagong henerasyon sa mga lider nga magpatukod man sa mga proyekto nga makahatag sang bugal kag benepisyo sa mga Ilonggo ilabi na sa tion sang kalamidad. Ginpabutyag man sini nga natungdan niya niya bahin bilang isa ka public servant kag ginbilin nga padayonon kag susteneron sa mga bagong nga mga pinuno ang mga proyekto nga nagahatag sang sense of pride sa Iloilo. Na kompletong construction sang Jaro Floodway sang 2011 pinagi sa pagpaninghuan ni Drilon sa pagpasiguro nga makompletong pondo sa idalom sang administrasyon niyan ay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Ang proyekto naghatag sang alagyan sang tubig halin sa kabukiran padulong sa baybayon nga nagprotekta sa madamo nga mga pamalay sa syudad batok sa lapnagon nga pagbaha. Isa sa mga problema ang pagbaha gid. Amoy na nga ang isa nga gintagaan sang feasibility kag study was the Jaro Floodway. Ang JICA, Japanese Cooperation Agency, ang nagpundo sang feasibility study kag nag-ara na tapos ang feasibility study kag ang funding gin-offer sang JICA. Panahon ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Si former Senate President Franklin Drilon